Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Philippine Standard Time, las 6:36. This time check is brought to you by Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules pitsa 15 na bulan sang Setyembre tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga aton alang kadahon karon nga adlaw. Bawa, masubo man apat patay, apat pilason sa engkwentro nga nagluntad sa banwa sang ilog kahapon sang aga. Ang gapinatyanay ang kabangdanan ay duluhiya lunsay mga Pinoy. Balita politika, si Senador Manny Pacquiao mag-aanunsyo kuno sa iya plano sa eleksyon sa tuig 2022 antes Oktubre 1. Balantayan, bisan nga nagpasalig nga wala sang peligro ining pamahog sang terorista paandam sang Japanese government, hindi dapat magkumpiyansa. Pila ini sang aton mga balita kag mga isyu. Ining mga balita kag isyu idulong sa aton sa
Radio Philippine Standard Time, las 6:39 na. Unahon taniyo ang natabo dito sa Ilog. 4 patay, 4 pilason, engkwentro, sibilyan, nagkalalastra ang iban. Ang iban nga palangabuyan, nagkalalastra man. Bangod sang pagpanago, tagring ang bala kuno mo. Ang bayluhan ay lutang sa tunga sang katapo sang aton kapulisan militar engkwentro sa New People's Army. Aber, pamatian ta ang report ni Aksyon John Diaz. Ayong aga action Fred, 4 ang patay, samtang 4 man ang pilason sa engkwentro nga nagluntad kahapon sang aga dra mismo sa area sang sitio Balik-Balik, Barangay Tabu, Banwa sang Ilog. Sa 4 diri ka man napatay action Fred, lunsay ni sila tanan ginakabig o kunya tudlo nga miyembro sang New People's Army o kun NPA sa tropa sang Southwest Front sang NPA action Fred. Ining mga nagkalamatay ang ginkinala lamang sa aton nga mga kapulisan, sila mismo nga mga alias. Ining babahi nga isa nga napatay ang ginkinala kay Ka Nikki o kon Ka Arnie ang iya sini isa kaayo. Ang lalaki naman nga napatay action Fred ang ginkinala kay Ka Hans o kon Ka Alvin. Ang isa pa diri nga napatay mo ni si Ka George kag si Ka Timot o kon Ka Cabal ang isa pa gid sa mga napatay sa ning engkwentro. According diri kay Police Lieutenant Colonel Ryan Mangundo, ang commander sang Special Action Force 6, nga ining 4 action Fred kill on action ginini sila, no? Bukod sa lingon napatay sila bangod sa pag-binaluhanay sang luthang, naigo ini action Fred sang bala sa nagkalain-lain nga bahin sang ilang lawas nga gintunaan man sang kamatayon. Samtang may 4 pagidiri nga pilason man. Ang isa diri ka mga pilason mo ginakabig nga commander sang Southwest Front sang New People's Army o kon leader abi nila nga ginkilala kay Nilda Bertolano. Nilda Bertolano action Fred. May isa pagidiri nga si alias Christian nga mo nga naaktuhan nga ara sa area kag ini siya ang gindala sa may ospital. Dugang pa diri ni Mangundo action Fred, ining isa ka lalaki nga nadakpan sa mga kapulisan sa encounter site. Sa subong wala pa nila na identify kaya hindi pa ni maghatag sang iyaman nga identity. Yung 4 na kill si Ka Nikki or Ka Arnie, isang tao lang yan. Apo. Yung pangalawa si Ka Hans or Ka Alvin at Ka Paul, isang tao lang yan. Apo. Tapos yung pangatlo si Ka George. Apo. Tapos yung pang-apat si Ka Timot or Cabal. Apo. Timot. So, yun yung 4 na kill. Tapos sa wounded naman natin, si alias Christian. apo. Yung isa wala pang name, tapos yung isa yung secretary nila si Nilda Nathan Bertolano alias Kagia. Okay. So napakay Mangundo action Fred nga ining ginkapadigayon nila nga operation batok sa mga rebelde nga grupo ang nagikan ang impormasyon sa pinaka mga responsable kag concerned citizen nga napanabot sila sang balita nga may na presensya sa mga rebelde nga grupo sa area sa Barangay Tabu. Suno pagidiri sa aton nga mga kapulisan man nga ining ila operation man actually dugay na sila nakabaton sa mga update kag information o galing kay kahapon lang gid sila nakakuha sa pinakatulid nga impormasyon action Fred. Rason kung nga gilayon nila nga ginbala ang ilang operation kan nagkandak sila sang operation patrol nga makabig diri sang mga kapulisan sang Special Action Force nga nangin madinalagon. Sa karon di pa nila ma-identify kung ano ang mga recoveries diri kanakip na pero gina-identify nila ang pila ka mga subversive documents nga nakit dito sa area may pila ka mga bala sang wala pa matumod nga kalibre sang armas lothang. Ginatinguan makaron nila nga makuhaan sa pagpayag ang duwa ka mga persona o kung tatlogid no ka mga rebelde nga pilason kag nadakpan para makabulig man diri sila ginapatigayon nga hot pursuit operation. Yes po. Galing po sa community ko kasi mahirap pong puntahan yung mga lugar na ito. Wala pong tulong ang ating komunidad. Hindi po natin malalaman na nandito ang mga komunista na ito. Sir, congratulations. Action Fred, ang bangkay kag ang mga pilason
ang gindaladra sa may syudad mismo sang Kabangkalan. Ang mga pinaso na ginabulong sa ospital sa Kabangkalan, bangod nga sa karon according diri sa kapulisan, ara sa idalom sang lockdown ang health center sang Banwa sang Ilog. From special assignment sa Banwa sang Ilog, ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, una sa sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Padayon na pinatyanaya ang pangako sa Duterte administration nga papason ang rebelde antes matapos ang termino daw mapaslawan naman. Puerte, no? Gobyerno kontra Pilipino. Ideolohiya ang ginatindugan sa New People's Army. San o pa ni matapos? Siling sang pilanaton katilimanan, mintras tanto may ginapigos, mintras tanto may ginadaog-daog, mintras tanto may ara nagakamol sang manggad, mintras tanto dalok ang pilanaton ka mga pumuluyo nga mag-share sang ila sini nga manggad, mintras tanto nga may ara imol hindi matapos ang insurgency sa pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45. Mabalik kami pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagagalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si Gigi Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan.
Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire ko to my part because the year na nagsulod ko, ito nagdamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag Action Radio Philippine Standard Time, lasay 51. Ang masunod nga isyo idulong sa aton sa isyo politika. Siling ni Senador Manny Pacquiao, mag-anunsyo siya sang iya plano para sa 2022 nga eleksyon antes Oktubre 1. Siling ni Pacquiao, 3 ang iya pilian. Isa, posibilidad magapapili presidente. Ikaduha, posible magapapili liwat pagka-senador. Ikatatlo, posible man nga mag-retiro na sa politika. Amo ning ipalayag ni Senador Manny Pacquiao. Nya pero kung magpapili giman ako sa pagka-presidente kag mag-file ako sa akong certificate of candidacy, ang akon mangin tandem siguruhon ko nga ini siya nagapakigbato man sa korupsyon. Nya pareho sa akon balatyagon, gusto ko nga ang pilion ko mag-aarangkada kag makigbato batok sa korupsyon. Amo ini ang palayag ni Senador Manny Pacquiao. Lantaon tabi kon sino ang iya sini mangin running mate pananglitana nga mag-file man siya certificate of candidacy sa pagka-presidente. May jutay pa nga medyo pitik-pitik gawa si Senador Manny Pacquiao nya hindi ako magkuha sang ibanda nga interest lang nila ang ila ginauna. Hindi ko nya pagpasugdan nga ining iban mapapili lang bangod sang ila personal nga intereses ba. Di maayuman lang taon kagulato naton antes ang Oktubre 1 kon bala mag-aarang kagid
si Senador Manny Pacquiao sa iya plano nga magpapili presidente kag sinhuayhan ang iya sini ginatudlo nga running mate nga pareho niya nagapakigbato man sa korupsyon. May nakilala ka mo? Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 54. Babalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas ang tubig. So, ulat natin nga pasiwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas ang tubig. So, ulat natin nga pasiwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season,
dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Action Radio Philippine Standard Time last city. Pertik dasig sang oras ba? Areho, ini bisan magsiling pa ang pursa militar kag ang tanan nga intelligence report nagapakita nga wala sang anuman nga terorista nga mahimo magsulod sa pungsod o pamahog sa mga terorista, hindi dapat magkumpiyansa nga aman ang report sang foreign media. Ang foreign ministry sang Japan nagpaandam sa iya pumuluyo sa posible terror attack kag nalakip ang anom ka mga pungsod sa Southeast Asia. Ano ang report sa Japanese Foreign Ministry? Ang impormasyon nila na baton, posible suicide bombing. Bangod sini, dito ya sa pungsod Hapon, ang ila pumuluyo ginpandaman na nga hindi magagadkadto sa mga religious activity, sa mga madamo sang tawo, sa ginatumpukan, mall kag iban pa. Magluwas sa Pilipinas, ang warning nagadala sa pumuluyo sa Indonesia, Singapore, Malaysia, Thailand, Myanmar, kag Pilipinas. Bisan mag-ano pa nga magsiling kita nga wala kita kabaton report sa posible terror attack, hindi lang kita magsalig. Kaya wala kita kasiguro. Ining nakuha nga impormasyon sang pungsod Hapon, hindi man na sila magpalayag sa mga balita kasubong sini kung wala sila sang namonitor nga posible pagpang-atake sang mga terorista. Damo nang nagkalapatay sa palibot sang bilog nga kalibutan bangod sang mga suicide bomber nga ginabutangan bomba ang lawas, nagaupod sa kadaman kag palukpon. Kay pati sila yang Muslim nga pati nga kon damo ang mapatay, masaka sila sa langit. So hindi kita magkumpiyansa kung anong ginapaandam sang mga kaiping naton nga kapungsuran sa Southeast Asia, dapat kita magpangaman. Hindi kita magkumpiyansa. Mabudlay na. Tiyamak mo nga magkadto kadas na mo tao. Ang mga nag-suicide niya, nabutangan na bomba, lawat nila, mapatunga na sila sa damo tao. Wala kabilinggan kung sibilyan kay mo ya. Palukpon lang ilalawas o kung palukpon nila mga bomba, dalasa kag hindi kita magsalig. Bisan pa na monitor sang aton sini, mga military intelligence nga wala sila sa nabaton nga balita sang terror attack ang aton niya masiling. Hindi gid magkumpiyansa. Action Radio Philippine Standard Time, La City 3. Mabalik kami pagkatapos ini.
Ginapamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Madayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sagsay anong nakalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Aksyon Radio Philippine Standard Time, la City na, standby na. Sa aton Aksyon Balita, Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!